Sa number 3, mga vendor sagwa sang eskwelahan, Ginpahalin. Masobra sa napulo ka mga vendor sa guwasang Negros Occidental High School ang ginpahalin sa Bacolod City Legal Office bangod nagabalabag na sila sa sidewalk. Gisiling ni Levy Pangge ang pamuno sang CLO Enforcement Team. Ila ginatutukan sa karon nga mapahalin ang mga vendors nga nagabalabag sa mga ginaagyan sa mga estudyante. Dugang pa niya, halos wala sang agyan ang mga estudyante sa NOHS bangod madamo sa mga food vendors ang nagaplastar sa sidewalk. Ang mga pulungkuan sa gawa sang eskwelahan ang para kuntaning sa mga estudyante kag ginikanan. Ang ginpamutangan na naman sa mga vendors ng ilang mga baligya. Suno kay Pangge, amo man sini ang sitwasyon sa Rizal Elementary School kag ETCS. Ginatutukan sang CLO nga ma-clear ang tanan nga mga obstruction sa palibot sa mga eskwelahan sa syudad, ilabi na sa ginaagyan sa mga estudyante agud mapalayo sila sa disgrasya. Tanaw makita-observe dito, hindi magnubuguro sa pulo ka mga vendors ang ato sa sulod, no, ang sa may ilagi na bla within sang ilang of the park, no, sa after sang footwalk may mga pulungkuan na da mga kabataan hindi nakapungko hindi nakalakat dira kay ara na gid-occupy na nila mga pulungko aging butangan na nila sa ilang mga baligya. So subong clear na gito sir. Actually, may ara pa namin nabilin po ginasige pa namon ano kay kung kisa pag clear namon pagbalik pagkita nila balikan naman nila no kay amo na kulang pag ibang tao dapat may ano kita may detail makita sa kada eskwelahan nga ma-maintain naton nga nablatan ni ang ano sa mga vendors nga ma-coordinate sa mga aton mga barangay officials nga sa diin hindi man madisturbo ang aton mga estudyante nga ila safety ang number 1 ta kita nga concern.